Balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing Line. Action! Firing Line. And now, here's your anchorman. Object. Mayong gabi Bacolod, may gabi bilugawahin sa Western Visayas. Welcome diri sa atong pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Sa ngalan ni Aksyon Brian Morden, ang inyo diralagad Aksyon Boy Duran. Pangalagad dito sa inyo tub-tub-tak na alas 9 sa aton sila pagdulong sa inyo sa mga issues, mga balita kag pinadugang nga mga informasyon diri sa Aksyon Firing Line. Kag antes kita magsugod o kung antes ang atong sini pagtalakay sa pila ka mga issues, i-check tanay ang atong sini lakat sang panahon. Upod kita sa PDMP, upod kay Dave Quahaw. Dave, mayong gabi. Yes, Action Boy, mayong gabi man sa imo. So, yaring aton lakat sa panahon. All before anything else, gali, Sir Boy, manam yaw ko anay sa akong da nga kumpare. Ayos, Ay, gapamatik na sila pirmida sa imo, subong man sa iyang asawa, no? Nga si Madge Yvette Sibanta, kag si Jeffrey Sibanta. Kag happy birthday lang da kay Boyet Sibanta. Oh, happy birthday Adito ka Len, ba mayo. Galing ti wa sa ating way matagi intra mo. Pero sa mga burda gali kagina nga agad sakon salamat gid bora. Mga buragi daw. pero naka-social distancing. Oo, kay di ara tato mo. Sige. Okay. Thank you gid kag so yaring aton lakat sang panahon. Hunyo 18 tuig 2021. Southwest monsoon padayon nga nagapekto sa pinakapunta sang Northern Luzon. Metro Manila, iban nga bayan sang pungsod Pilipinas, maka-eksperyensya sang kasarangan tubtob magulugal umo na kalangitan, inipugopdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan, pagpanaguob, pagpangilat, tugas sang Southwest monsoon, kag localized thunderstorm. Ang Negros Occidental, kitna syudad sang Bacolod, maka-eksperyensya man sang kasarangan tubtob magulugal umo na kalangitan, kag inipugopdan man sang laptang magtupa sang ulan. So kasarangan nga huyop sang hangin nagikan sa nabagatan na sidlangan, tubtob na bagatan na katundan ang naga-impluwensya sa kabugsan sang probinsya. Ang karagatan sang probinsya mangin kasarangan, tubtob mabulubalod. Dave Quahaw sang Provincial Disaster Management Program, evening. Action Boy. Salamat kid Dave Quahaw sang Provincial Disaster Management Program sang ako ng PDMP, no? Aton akong program division management program management division, no. Salamat gid sa aton sini nga lakat sang panahon. Anyway mga kaaksyon, ang aton nga pila ka mga issues nga pagatalakayon karon antes sina ang aton sini anay update sang records ako ng record naton sang COVID infections diri sa Western Visayas karon nga adlaw. Ang siyudad sang Iloilo may pinakamataas sa gihapon sang COVID infection nga mayara 127. Ginasundan sang Negros Occidental nga may 113. Sunod diri ang Bacolod 111 local cases ina kag isa ang ROF
So for a total of 112. Ika-apat diri ang Aklan, probinsya sa Aklan nga may 95, Capiz nga may 76, Siyudad sang Iloilo may 74, Antique 40, kag Guimaras 17. Amo na ang latest record sa Western Visayas as far as COVID infections is concerned, no? Sa aton ba lang nga mga ka-aksyon antes na itong talakayin rin pila ka mga issue, i-check ko na si Action Jan Diaz. Ma-recap lang kita sang sunog nga natabo karon gid lamang nga hapon dira sa may Purok Riverside sa Barangay Bata, Siyudad sang Bacolod. Pila ka mga puloy-an ang na apektuhan sa sining sunog nga nagluntad karon gid lamang nga hapon, no? With us is our patrol apod kay Action Jan Diaz. Action Jan, mayong gabi. Maing gabi Action Boy, kag sa totanan mga ka-aksyon, actually nagsaka ginino sa second alarm. Ining sunog nga nagluntad kay inag lamang sang aga, mga estimatedly according sa records ng Bureau of Fire Protection Bacolod, mga alas 10:58 ang takna sang aga. Kag actually naglawig ini sang masurosobra man mga 20 minutos, to be exact 26 minutes ang inagin patigayon nga pagpalong sang kalayo. Antes mo nila deklara nga fire out inang sunog dira sa area sang Zone 2 Purok Riverside, Barangay Bata, Siyudad sang Bacolod. Ginakabig inibilang isa ka residential fire kung sa rinti ang mga gintupok sang kalayo, kalabanan dito ng light materials. Mag-frame kita light materials, so of course mo inistaran sa magkahoy, kalabanan, kawayan, kag mga pagkabutang nga dasig gidya lamunon sang kalayo. Action Boy, no? Sa karon tending pa for further investigation ang ginalinan mismo sang kalayo, pero kung ang record mismo sang BFP ang aton pagamalan, ang sunog ang ginasiling nga nagsugod mismo sa Purian nga ginapalagiahan ni Ivy Zulueta Labadya. Sa liwat sa balay ni Ivy Zulueta Labadya. Action Boy. Kay bangod ginigindeklarar at tubtob sa second alarm, partigid karamo ang mga fire truck ang nagresponde kay ina sa lugar, kag nagdangat sa 200,000 pesos ang bilis ang kalitan nga gintugasan sa lima mismo nga sunog. And may angon sila dira aton ginbisitahan ang sitwasyon sa mga residente nga nasunugan mismo sa area sa Purok Riverside. Sila karon ang temporaryo nga nagatiner sa temporary shelter man dira nga gindesignar nila ang Barangay James sang Barangay Bata dariman sa may Siyudad sang Bacolod. Sa record nila Action Boy, mga 17 ka mga pamilya ang nasunugan dahil sa may Purok Riverside, Barangay Bata, Siyudad sang Bacolod. Kung sariin, according sa record sang barangay, 17 ginikabalay ang totally damaged, so kung gintupok gid kakalayo. Kaya may mga balay Action Boy nga ginlantaw naton kay ina nga ara pa man ang istruktura, pero gindeclare nila nga totally damaged kay according diri sa barangay, kung tiklodon mo to, rumpag to, so totally damage no sa gyapon ang gwa niya. Action Boy, no? Inang lugar ng dagali sa Purok Riverside, kung sa diin nagatiner, ining mga residente, kagamunin nagluntad ang sunog, why ginagasang una kanimalay? Bali, halampangan, bila basketball, in short, basketball court siya, nga kung kaisa, kung may mga fiesta, o kung may aktibidad ang purok, bra na nila ginahiwat. Mga binayli, abe, doon da, baile. Sang tempo, wala sa una, wala may mga toots. Ano na? Sa chimpo ko sa, asan dyan, sa chimpo ko sa una, magbaili ko sa una, kita mo yung tapok, yung yabok mo, kaya tapok, yung kung mag-chat-cha kami yung. Nga, dumisikat pa na dulay, no? Ang sadya po sa una, magtapok ka ng yabok, asos kapililit sa pumada mo. Oo, tapos nakapilo ka pa, be? Oo, nakakuha ko na hipid-hipid na kami pumada mo. Oo, isang una, ang baile, may lain-lain, emong naragit pagsik, tapos ang ginaulat na sa talan, ang sweet dance. Ako sa una, iba niya kahulat sa sweet music. Ako ang ginahulat ko sa una yung very sweet music pag niya. Sila na mo yung nasalada yan, no? Kaya masunog na po nga doon. And balikan ka rin sunog, tining area na Action Boy, according sa barangay,
private property siya. Hindi siya gali iya ka gobyerno ang lote. Pero ang mga residente kay na, sa ato nagpropamangkot kita sa lugar, mabalik na Japon dito Action Boy, dito kasi ako Japon na patindog. Kung mayara na sila sa ikasarang, mapatukod sila kung Japon siyang balay sa mo mismo nga lugar. Ti pasugta na sila kay ti private property na hindi mapasugot lang tag-iyasan duta. Ina, ang isa ka pramok noon nga hindi masabat ang barangay kay ina. Kay tiyambal nila dere, sila sa barangay, siling 17 ka mga pamilya, mayara sila yata nga bulig, example basin, ang kahoy, dira, o kuno da ibang yung mga gamit, kaya mo gina-regular nila, nga ginaatag nga ayuda, o kung bulig, abis sa mga nasunugan, regular na ginatag nila, ang mga residente na nga nasunugan, ang bahala kung sa rin na nila patukod. Wala labot sila, most likely, ang sunod sa makurod na ginaiyahan nga mga pundo nga nagatag isabi na kon mga sa mga nasunugan no kag actually gani ang aton dira nga ideya depende namong kon totally damage o kung partially damage. But according to sa ila ang ambal sang na-interview dito sa area kay ina nga most likely damo gid desidido nga magbalik gyapon dito sa lugar. Pero ambal dire depende na ya sa ila Action Boy kung ano sila makabuk kag depende pag ininaman guro sa tag-iya bala ka balay o kung Tag-iya sanduta pasugot siya nga magbalik to sa amuman mismo nga lugar kung sa diin sila patiner sadto dama mismo sa area sang Fork Riverside Barangay Bata. Sino ang tag-iyasan duta? Action Boy, Sino ang tag-iyasan duta? ina ang wala pa nila gina-confirm kung sino gid no. Okay. Ang tag-iya kaduta pero according diri sa secretary kay Sir Ken kay Ora kay Ida nga na nila ginaikotar ni nila kay kon magpasugot naman lang sa iya nga magkabalik mas maayo gini kag amo ginagusto ang luyag mismo no sa mga residente nga dira sila mismo sa ilaman dito nga lugar kung saan nagluntad ang sunog magbalik kay most likely ilan ni rason ang ilang palangaboyan malapit dira sa lugar. Ikaduwati mas accessible para sa ila nga kung dragin man sila magtiner, kay tidra lang sila na anad, abi kag na sila nagdako ang kalabanan nga mga residente sa lugar. Galing kiti hindi ila duta, budlay gyapon na. Budlay gani, ang pagina no, ay labi na nga nasunugan sila nga daan. Ang tanan nga mga ginpang silo sa mga relocation sites ng syudad, amo mo nang rason primero nga hindi sila. Ang ila pa nga layo sila palangabuyan daw naanad na sila sa lugar nga ila ginaistaran sa Malawi nga tinuig paso nagkasaylo to sila kadang man nga mahayog lidi sang naanad naman to sila doon mahayog lidi ha Inakumanad na to sila dito sa area no. Pero may aragi Jackson Boy na sunugan mabalik sa Japan dito nagalin no. Action Boy anyways ang breakdown sining mga persona nga nasunugan base man diri sa record sang barangay kag sang Department of Social Services and Development kon DSSD sang syudad sang Bacolod amo ni ang breakdown nila no 17 ka total damage yung mga panimalay 40 masusobra 40 ka mga individual kung sariin 37 diri ang adults 18 ka lalaki 19 ka babae. May nagabusong, isa ka nagabusong Action Boy, and then ang senior citizens, 7 ka bilog, 3 ka lalaki, 4 ka mga babae, no, nga may edad-edad na ang nagatinid dito sa evacuation area o kung sa may temporary shelter, may mga minor de edad, 11 ka lalaki, 8 ka babae, may mga lapsag, may mga bata, gibla, mga 1 ka tuig, mga toddler pa rin siguro, 2 ka mga babae, Action Boy, no? And dito sa area, may nagatagal ng initial nga bulig. Actually, ang DSSD, kaya ang lokal na gobyerno sa Bacolod, una ito nagduro sa ayuda kay ina, and ang opisina ni Congressman Greg Gatsetaya. May tumatong mga private individual belong sa mga used clothes. May mga pagkaon from the RRMO ang ginaigdaan o kung tiniranto nila subong sa 17 ka pamilya para ma-maintain ang privacy ang 17 ka mga tent bala na gin-provide sang DRRMO Action Boy dito mismo sa may barangay Bata. Ang ila tent dra mismo sa area sa nasunugan? Hindi, dito sila sa may gym. Okay. So sa gym sila ginsaylo and ano man ginaingganyo gid sila sa barangay nga kung may imo hindi na sila magpalayo pa
daan na lang gid sila sa gym at tener kung sarangan gid man lang nila may ara man dira tent kay ang ayuda bala nga nagaabot para isahanay Action Boy kag dati kontrolado hindi pugtak-pugtak ko sa rin sila magkinadto ang barangay kag magdudong sang ayuda ay naliangi may mag-abot ka mga bulig gikan sa gobyerno kung pribado ka mga individual so mo nang ilang ginaubra dito at sa dito sila nagatener may naka-on standby man to nga DSSD and then ang barangay Araman. Ang ginimo gani ka barangay wala ni temporaryo nila ginatag ang ilagin paparar nga mga bulig kaya manila pabosan kay damo-damo kay naman ginabot. Pero tikinang lanon gyapon ang bulig pag dugang kaga mga used clothes Black Action Boy nga ang ginalantaw nila dako gid bulig kay may mga residente dito kaina ni isa kabayo wagid sa may nasalbar sa sining sunog. Pero ang maayos ni dire importante according sa ila wala sang casualty o kung wala sang may pinason o kung napatay sa sining insidente dra mismo sa area sa Purok Riverside Barangay Bata Syudad sang Bacolod Action Boy. Okay, so paano na no? just go ahead. Namin nagdasunong balik na to no nga Mga mahatag bulig. ato na nagatag na gani Ano mo na yung mga bentaha kung isa ang sitwasyon nga daw kainit sa politika ta kay kung may mga kuan gani may mga kalamitis, may mga sunog, damo kabululig. Ato na kay na gani do hindi pa to ginamaglawag ang sekretary pero ginawag gid nga 5,000 Aha. Muna yan mas bintaha da ang taga Bacolod. Oo, bintada ang taga Damo ang Bacolod. kabululig, damo ang kabululig. Pero mas bintada tari ko wagid kaso insidente. Galing kay di na mo kay na makita. Ga ano na dugo ko baga kon sa mga bula kag sampang sa bilado galamsot ng kurong agi among Daw dalhay lang. dalhay lang kay ilabot na to kaina. And then may ginalauman pagid no kay may nagapabutsag man to sa area nga maghatagid sang dugang nga bulig sa mga residente nga nasunugan Action Boy. Expected tonight, guro Maganit na kami yung kabululig bintahan na. Salamatan na sa mga pumuluyo, no? Kag may mga ano man mga pribado ng mga organisasyon, ang Amity, ang Chamber na Red Cross, sila kay na nagdadulo mo to sa bulig sining mga residente nga nasunugan dala sa area sang Riverside. Ano mo na ang update, ang summary, kag ang kabilugan nga informasyon na kang tanan sa niluluntad nga sunog is sa area mismo sa Purok Riverside, Barangay Bata Syudad sang Bacolod. Magtagikan sa patol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasibuto na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Action John Diaz sa atong sining pag-recap sa sunog nga nagluntad karon gid mga adlaw dira sa may Purok Riverside sa Barangay Bata, Syudad sang Bacolod, no? Siguro ang mga nasunugan dira kay hindi man nina dukta abe private na nga parangiyas na I don't know kung maidiyahan sila nga maka-avail sang kuan bala relocation, no? Kay mas mayo gid kisa nga ang imo ginistaran nga duta imo no? Anyway, depende na sa barangay sila na bahala kung anong imuon but meantime salamat sa mga nagabululig nagapadala sang ayuda sa sining mga kauturan naton dira sa Purok Riverside Barangay Bata nga biktima sang sunog. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:14. Ari mga ka-action sa kagabi kahapon nga adlaw na report nga si Presidente Rodrigo Duterte nagpasugot na nga ang pagsuksok sang face shield sa mga ospital na lang. Pero ginapanumdum namon kamo, reminder wala hindi pa ni siya official order. Ginatalakay pa ini sang National Interagency Task Force ang ining policy. So mapagwa pa ni sila sang guidelines angot sini. Although nga ginpahayag ni Senator Soto nga ginhambal sila sang presidente niya pasugtan ko na ang hindi pagsuksok sang face shield. Hindi anay wala pa anay In fact, ang Philippine National Police pagi kay General Guillermo Ilazar ang ato sining PNP chief nagpahayag nga iga-implementar gyapon nila ang face shield policy. Pending samtang nagahulat sila sang guidelines. Kaya wala pa guidelines mo sa siningin pahayag kapag pasugot na ni Presidente Rodrigo Duterte nga pwede na nga wala sang face shield
hindi na magamit sang face shield aside sa face mask. Face shield na nagdistoryahan natin mga ka-aksyon. So wala pa. Ginahulat pa sang PNP ang guidelines. Meanwhile, i-implement anay gini nila ini nga policy, ang face shield policy. Pero medyo halog-halog na sila. Kung maara-abi sila nga madakpan o kung makita nga wala nagasuksok face shield, i-remind lang siling ni General Eliasar niya, i-remind lang, warningan lang ang ining wala nagasuksok sang face shield. Ipatuman lang ining no face shield policy kung mayara na sang guidelines nga ipagawa ang National Interagency Task Force. Until now, wala pagyapon sila, talakayon pa nila. Di kabalo naman kamo, do katrasado, giman niya mag-iho ni ang ina ATF mo, di ba? Kada dumduman ko ni, ginambalan ko ni ganing isling ko, atrasado ni sila mag-iho. Kadumdum kamo nga ang Negros Occidental pagi kay Governor Bong Lacson naghinyo nga ipaidalom ang Negros Occidental sa GCQ. So kadugay lang kag maibaluan nga wala man lang ligi na prubahan do kahinay bla. Muna guro nga daw may mga problema kita sa sining pagsaka sa ngaton nga kaso sang COVID-19. Ay daw kahinay paghiuon sa aton nga NIATF, no? Ining face shield policy pila ginabi man butang tabi paghambal sa presidente to pagkahapon abi meeting kamo istoryahin nyo ka magpagawa dayon sang guidelines para once and for all balo kay ning paghahayag sang presidente do kadamo nagkuan sini nagtalang na bala do kadamo bala sang confused sa sining pahayag sang presidente pero wala pa sang guidelines ano ni imuon tanan ni okay na ni mo na bala ti kadamo sang confused so to eradicate o dulaon ni naka-confusion sa aton nga pumuluyo, dapat sige may guidelines. Pila ginadabla pag istoryahan na inyo, di ba? Problema ang gisa, buta na ni aton nga mga officials bala daw is na group chat ya. Way ka mo ga group chat na ako nga. Antes ka mo magpagawa sang mga pronouncement da planchado na. Amak mo nga at ablagapon ang gina-comment ko kagabi nga presidente naghambal pwede na nga wala face shield. Sa ospital na lang. Si Cabinet Secretary Carlo Nograles nagambal yang required po ng face shield. Si Duque naman niya, Secretary Francisco Duque sa Department of Health, niya kung magwa na, ma-appeal kami nga hindi gid sige hungid kay kanubo pa sa aton nga coverage sang vaccination. Ini sila tayo mga opisyalis na isa lang sila ka administrasyon. Nagambal ang presidente, ma-appeal ang health. Mutskil yun nga daw wala sila ginistorya na nga ambal sa presidente niya dali ka mo debe. Ipunon mo ni sila. Mga kuan ko ipasugtan ko na niya. Tidra istoryahan nyo kung si Nograles, kung si Duque ma-appeal, tidra mismo istoryahan na ikamuda para isa lang kapag pagwa dayon ba sang pronouncement. Di ba? Isa lang kapag pagwa sang pronouncement, ang tao wala sang confusion nga matuga, wala sang pagkalangisag, wala sang pagtalang-talang nga matuga sa mga tao. Hindi kay mahambal ang presidente, halain man ang hambal sa iya sekretary, ang isa ka sekretary ito, may ara man niya nga ma-appeal, dala lang gani mismo sa Department of Health. Nagambal si Undersecretary Leopoldo Vega, niya pwede ang face shield niya kung sa open spaces, pwede nga wala na. Silingan ni Duque niya kung wala face shield, ma-appeal kami. Isa lang sila ka departamento, Isa lang sila ka departamento, wala pa sila nagasanto. Abi, pag-create ka mo dira group chat. Kung di ka man ka mo kakita na group chat bla, yati among taniyo, ara ka mo da, ara da si presidente, ara da si Duque, ara da ang tanan mo sa undersecretary, ara da mga sekretary, para nga kung mayara kita nga ipagawa nga pulisa, istoryahin nyo. Galing kay ba hindi ka malo mag-group chat iba no? Istoryahin nyo para isa lang kapag pagwa sang pulisa. Ang ipagawa nga mga pronouncement, isa lang. Why na duro gamobla? Why na sang appeal? Why na sang kung kay dra mismo na istoryahan nyo na. No? Ti amo na sumong cause ng confusion sa aton nga mga ka-action mga pumuluyo naton ang ini nga mga kasay isang pronouncement. Pero amo na ang sitwasyon sa buong mga ka-action. As far as the face shield policy is concerned, wala pa sang guidelines. Ang PNP i-implement anay nila ang face shield. Pero hindi na sila mangdakop. Mang-warning lang sila anay until magwa ang guidelines. Ang pamangkot, ang mapagawa sining kuan mo, National Interagency Task Force, ang pamangkot,
Hoy, NIATF, saan ka mo iya magiho? Saan ka mo paggawa sang guidelines? Ha? Base bla pagpagawa sang guidelines na panos na ang mga tao katalang-talang na ho. Isa kapos sila mo. Hindi na balaga binungguan ay ang mga isa lang bala ka pa pronouncement bala. NIATF abi kuan man giho-giho man pag may time para nga hindi magtuga confusion sa aton nga mga pumuluyo. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, alas 7:20. Dali lang kita, taga ako diyan na isang chimpo ang aton nga mga naga-comment blawom sakay Jaime Manukan, maayong gabi. Sige lang, kabudlay kung ispikar ko sa imo kung ara na si Brian sa Lunes, ano? Si Jocelyn Libon Dispoho, Alex Montesa, Ana Sinoro, good morning, maayong gabi sa imo. Teresa Veloso, kagay Melili Oligo, maayong gabi man. Kagay Melvin Solidarios Abdo, Embong Jocampo, gamonitor dira sa Barangay Maaw, sakay Manjo Arnejo, Mox Espanyola, kagay Athia Kimeriman, good evening dira sa imo. Melvin, sige, Arman Regalado, Tamyaw lang taga Montara Isabela, no? Sakay Melissa Tingson, kagay dali lang kay sa iba naton dira nga naga sige oy si Helen Helen bakaw ko maayong gabi dira sa imo Remia Garcia, good evening man dira kay attorney Rafi Medalya, maayong gabi dira kay Patrick Dolor, amigo maayong gabi dira sa inyo, no, kay sa mga classmates da maayong gabi da kay Ma'am Vanessa Mayo, kag Dr. Matt Mayo, my buddy, good evening, good morning dira sa inyo, no? Teresita Oreta Kahuraw, Suset Alunan dira sa may Hong Kong, si Ping Loha is also watching, maayong gabi, kag Mark Gabriel Salanga, no? When we come back mga kaaksyon sa atong diri nga pagpangalagad, ini balang Power Watch nga grupo, dumduman ninyo nga may-ari ni sila nga Memorandum of Understanding sa Sineco. Nga para tanan nga mga transaksyon sa Sineco may transparency bala kag ang mabantay sila ang Power Watch. I don't know kung napirmahan ang ining Memorandum of Understanding, pero I would presume napirmahan kay may pahayag si Sineco OIC General Manager kag Project Supervisor Attorney Dan Pondevilla nga daw ipa-resend niya sa board ang ining MOU between Sineco kag sang Power Watch. Tanong tabi, istoryahan tani karon kag ining kontrata bla, ang extension sang kontrata sang Sineco with Kepco Salcon nga ginpa-extend ang kontrata sa diin ang Sineco nagabayad sa masobra 5 ka pesos kada kilowatt hour, nga ang Kepco Salcon niya may bid na iya nga 3 pesos kag 29 centimos lang amot nga ginpa-extend. Good guys, sa pagbalik naton, let's try to discuss sa nakabagay upod sa aton sining pag-agdahon man nga bisita nga mag-upod sa aton sina nga pagtalakay. Magabalik ang Action Firing Line pagkatapos lang sa importante naton nga mga pahibalo. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:24. Ini nga oras ginadulong sa aton sa Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis,
Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen,
Our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Action Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Action Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year, si Action Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Action Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Action Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Action Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Action Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Action Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year, si Action Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Action Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Action Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasmarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon
for making us number one. Aksyon Radio Bacolod, number one. Do not just throw away questions and statements. Kasbara nga ton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number one. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number one with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Las 7:37. Object. Discussion. Fearless comment. Action firing line. Balik kita sa aton nga pagpangalaga diri sa Action Firing Line. Maayong gabi ilang dirag anay kay J. Katrina Dinson Algara. Maayong gabi diri si J. Sa La Carlota, no? Raydan Velasco kag Mary Joy Camero is also watching. Helen Nervis. Good evening man dira sa inyo. Kag kay Chay Minyada maayong gabi, no? Ruben Libradilla Sarenas, Bon Ignacio. Tamiyaw niya lang sa La Carlota, tamiyaw niya ang Merced family, Bon Alunan Ignacio Gatamiyaw, sa Duran family ko, no? Maayong gabi. Kag kay Carol Montoya, maayong gabi dira sa imo, ihada, Ray Baryoga. Ginatamyaw lang happy 7th birthday sa kay Chris John Mar Villalobos. Bata ni Christine Minyes Villalobos, ano? Sa kay Ping Loha, maayong gabi dira sa imo, Ping. Kay Paul Spot, Melvin Abdo. Sige, mga uyaya man ang mga opisyal, ginabaligyan nila face shield. Muna, ginabaligyan sila face shield, gila. Sige, Joan Mill, no? Bert Caraballo, kag Beth Villanueva. O sige, padayon kita mga kaaksyon. Congratulations sa Gilas Pilipinas, daog sila bag-ugid lang kontra sa Indonesia sa nagapadayon nga FIBA Asia Cup qualifiers bala, no? So nasa linggo na kay na sang kahapon nagligan nga adlaw sang June 15 ining si Seneco General OIC General Manager kag Project Supervisor Attorney Dan Pondevilla nagpatigan sang press conference didto kag ginpahig niya nga i-resend kuno ang resolusyon sang board nga para sa Memorandum of Understanding between Seneco kag Powerwatch. Kag ti nalambutan pa didto ang parte ni sa pag-extend sang kontrata sang Kepco Salcon nga nag-end na sang Mayo 25. Sa nabaluan naton mga aksyon nga ining kontrata sang Kepco Salcon with Seneco is for Seneco to pay mga sobra 5 ka pesos kada kilowatt hour sa Kepco Salcon. Nagpatigayon sang ginatawag naton nga competitive selection process o kung bidding. Kag nagdaogi po ng Kepco Salcon kag ilang offer. Ang bid nila 3 pesos kag 29 centimos. Promote na nun tabo nga dogin pa extend ang kontrata sa lining 5 ka pesos. Kitsinti kung anong rason sa Seneco, no? Upon nato sa linya subong, si amigo naton Winnie Sancho, istoryahan tayo ning
isyu mga ka-aksyon. Online sa firing line. Migawin na yung mga gabi, kag welcome diri sa Action Firing Line. Yes, boy. Yung mga gabi si mo, no? Labi na gid sa aton mga tagpalamati, mga konsumidor sang Sineco. Sana siling ko na, sang June 15, nag-press conference ning si Attorney Dan Pondivillas sang Sineco. Kaya gin pahayag nga ipa-rescind niya ko, no? Ang resolusyon nga parte sa Memorandum of Understanding between sang Power Watch, which you are a member, kag sang Sineco. I don't know, may aragi man kamo nga MOU? Supposed to be ang MOU nga ginpresentar sang Power Watch sa ila, no, sa Sineco, was supposed to be signed on April 13. Di ko alam kayo ginpunggan man na ni Father Larida, no? Kay damo mo siya rason, no? So galing kay ti after meeting, rather after waiting more than 1 month, ti nagdesider ako ya nga hindi na lang pagdayonon kay ti daw nga panimahuan ko blaboy nga ang ambalya nga una COVID, ikaduha tunan niya. Ti isa nakabulan nga tuon iya nga amon nga memorandum of understanding kuan lang boy, 3 ka page wala dala cover, no? Ti nano na nga tuon niya nga pilgid ka bulan, ikaduha COVID. Ti ang masign siya 4 man lang katao, no? 3 na lang gani kaya ginauthorize nila si Attorney Dan. Ako abi kag ang akon nga upod. Ti pwede man na iya nga virtual. And then sang ulihin may ginambal siya. Nga usisaon niya kuno kay base gamiton sa politika. Ano dungdung niya sa akon man daw bago lang kubla sa sininga mga advocacy, no? Kag boy masiling sa politika, arrested tuod lang. O, siya nagpa-elect siya, di ba? Board of Directors. Hindi na iya politika. No? Tani, bala, hindi lang paglamudan sa amuna kay boy, ang katuyuan ko tani, sang memorandum of understanding, mayo gito mo. Para may binyo, bala, may mekanism, bala nga sa diin ang mga problema, maistoryahan, no? Okay. So, balik ko sa sining ginapropose na nga memorandum of understanding, anong mangin papel diri sa Power Watch? Di bali partnership between Sineco and Power Watch kay ma-organize kami sang ginatawag nga Power Advocates Consultative Council. Okay. No? 4 kabilog ang membro, no? Galing kay T-Water, under the bridge naman na siya. Okay. Natingala ko so, yung ginpungkan gid ni Father Larida. So, there was never an MOU between sa Sineco kag Power Watch na pirmahan? Propose tani. So, wala sang nothing to rescind. Why sang i-rescind nga board resolution? Kay wala man galit mo dayon. Why? Pero nang I think that was Roy Cordoba, no? Ang nagpresentar sang resolution, kaya naprubahan Manila. Ngayon na, amo pa nang natingalaan ko, boy, kay may resolution na sila mga approving the signing, abis ang memorandum of understanding. Galing ka ba that time wala pa na iya si Father Larida, hindi pa sa board of director? Ambot lang, kaya bago lang na saya mo. Gani kay kung si Roy Cordoba ang nag-present na sang resolution, then wala pa siya kay tido siya ni nagbulos kay Roy Cordoba mo sa district. Correct, no? Kaya gin-recommend ba na ni Attorney Dan na Pondivilla, no? Karon unanimous ang resolution, why man gani may nagsiling i-revoke o i-rescind ng resolution. Sino gidya si Father Larida nga balabagan niya gid na ang memorandum of understanding abi, no? Pero amo to gani boy symbolic lagin gisi namon ang propose sa memorandum of understanding as a manifestation of our indignation nga maayong katuyuan ta tapos punggan. So amo na siya boy. So may resolution gid to rescind, no? May aragid man ipa-rescind kuno ni Attorney Dan Pontivilla sa board kag ma-create na lang kuno sang consultative body. Ining consultative body represented kuno by different sector. Amo to mara kamuda sa consultative body na. Tiway pa ko kabalo boy, no? Pero kung mag-create sila consultative body, i-rescind nila ang resolution nila na i-adiritso. We are living in a democratic country, no? Kung mag-organize sila sang consultative council, okay man na. Kung imbitaron nila kami, okay man. Kung hindi sila mag-imbitar sa amon, ay mag-apon problema, no? Pero magapalayon kami yan, no? Sang amon na advokasya. Kag ako siguro, boy, before the end of June,
Base mapasakay ko isang administrative case, no? Mhm. Ina-build up ko lang subong against sining desisyon nila, no? Nga wala nila gin-award ang 20 megawatts nga taga 3.29 as against sa 5.42 nga gin-extend nila, no? Okay. Kaya dira ko makuha niya ma-harp, no? Sa halit nga ginahimo sa konsumidor. Amora, ang gusto ko ni ka medyo kanong tabi, no, talakayon tanis ang maayo. Ang Sineco sa for pila ka ni katuig ang kontrata niya sa KEPCO sa kon before? Pila ka tuig? 10 years. 10 years. Okay. Ining 40 megawatts sa boy kagatong nag-expire kay usually ang ilan nga contract for 10 years mo. Okay. So sa 10 years nga kontrata, ang Sineco mabakal sa KEPCO Salcon Sun Power at 5 pesos plus abi no mga centavos da amo nang kontrata sa 40 megawatts nga kontrata, di ba? Okay. So end ang kontrata sang May 25 to be exact, I think. Am I correct? Sa 40 megawatts na. Sa 40 megawatts na nga nang tagsobra 5 pesos ang kada kilowatt hour, di ba? Correct. Nag-end na sa sang May. So ang nagpatigayon sang bidding. Sa bidding, nagdaog ang KEPCO Salcon Gapon, pero ang presyo 3 pesos kag 29 centimos sa 20 megawatts nga kontrata. Amo na sa bidding, di ba? 3 pesos kag 29 centimos. Kung tanaw na po, mas manubo ni siya, of course, kadako sang diferensya sa tong sobra 5 ka pesos yang kada kilowatt hour nga kontrata naton previously. So, kung tanaw naton bintaha para sa mga konsumidor kay manti sa ato ni ginasukot mo. At tagon tani sa ato ni ginasukot ang ginabayad sa KEPCO Salcon. Ang akon nalibugan sang ulo, anong rason nga ang gin-extend kuno ang kontrata, Wen? Anong natabo sina? Well, kundi nagkuan sila, no? April to sila nagbidding mo. Di nagdaog na ang 3.29, may ara na ginatawag nga lowest calculated bidder. Lowest and most responsive. Amo na. KEPCO Salcon man. KEPCO Salcon. Ang power supplier. Okay. And the same volume, no? 20 megawatts. Di ang hindi ko maintindihan, pareho man sa imo, nga kabalo ko na gid nga may barato. 3.29 as against sa sobra 5 ka pesos. Nga dito kaya sa 5.42 may difference of about 2. Butang ta na lang abi 13. Ti ko ni boy multiply mo na siya sa 14,400,000 kilowatt hour, which is the equivalent of 20 megawatts. Ti amo na ang dugang kabugatan nga palasanon kag subong ginasuguran tanan na bayad 1 million kada adlaw. Amo ng mga 32,000 something a month, no? 32 million something a month, and 328 million plus, no, in a year. Tinga nga ginpalabi mo to kay damo sila rason, no? Anong rason man? Anong rason nila man? Una gisiling nila, mawilit isto ko no, nagdaog na sa bidding, may reklamo kuno ini kon protesta ang consumer negros. Ha? Ano na consumer negros na bagulo ko bati now? Di ang buta organization man siguro sa mga konsumidor, no? Ang kuha niya, ang hambal ni Ma'am Judith Yap, gin-entertain niya ni Boy kay may concern kuno mo. Di mo ginaya problema kung entertainahon mo, ginbalik galing kay gin-forward nila sa kwan sa DOE. Kag samtang nagahulat sila sa DOE kay ma-expire na ni kuno ang 40 megawatts, ginpakamayo nila nga i-extend nga i-reduce nila into 20 megawatts. Karon nagsulat ang DOE sa kay former President I think sino ganing former President, si Dwight Carbon. June 4 to 2021. Siling siyang DOE sa ila query in the first place. Kay kabalo ka man boy siguro nga antes magsugod ang bidding, nagsulat na ang 5 ka board of directors mo. Upod sa kay Attorney Dan Pondevilla, no, with all due respect, nga pauntaton ang kuan, ang bidding bilang i-postpone. Okay. Silisan DOE, wala ka mo power to postpone the bidding because you are not a member of the third party and bids and awards committee. Okay. One lang kamo ining observer. Observer lang kamo. Dason sila niya,
the matter between the concern of Consumer Negros has already been addressed by the third party Bids and Awards Committee in a letter dated February 19, 2021 and April 23. In other words, nasitol na nasaya. Na abi nga hindi masitol kay manti kung mag-file ikaw sa complaint sa Board of Directors, sa bidding kung sa DOA, number one, boy, ang complaint mo dapat verified mo under oath. Ikadua, you have to post what we call protest fee. No? May protest fee ka nga bayaran para mangin valid siya. Okay. Now, kung hindi mo ni ani nga requirement, kung hindi mo matuman, your complaint is considered unsigned, has no legal value, and it is good as outrightly dismissed. Okay. So, kapila ko na ni Boygin pamangkot sa members ang board mo, tinga nagulat sila sang response ang DOA, kag naging entertain nila ang complaint. Nga kulang sa requirement. Wala, hindi ba makasiling ka nga ang complaint nila is not really valid Oo. Kaya wala sang hindi verified complaint. Way taga ni kabalo guro kung may tawo, may ngalan nga may tawo, may somebody nga nagrepresent sa sining consumer Negros, Negros consumer. May ara magid siguro boy, pero ti ako gadwa-dua ako kun bala registered sila sa Securities and Exchange Commission. Ang akon lang ya boy, why ko sila nga nagabasol sa Consumer Negros kay right nila na magreklamo mo. Okay. Ang akon lang daya nga pamangkot sa mga 5 ka member of the board nga gindili-dali nila in the guise of waiting for the decision from DOA when they know pretty well nga ang complaint has not undergone the procedural requirement as stated, no. Ako wala man ko sang siling ang personal abi nga kuan boy no kundi nga ako lang dabla ang halit nga mahimo sini sa konsumidor kay man simple lang bayad mo kita sini malukdo son gin-expose mo sila nga board gin-expose nila ang mga konsumidor to a high price of 5.42 when they know very well nga may mas manubo, no. So therefore ang ilang ginpirmahan nga kontrata kung nakapirma magid sila was grossly disadvantageous to the best interest of the consumers and makasiling ikaw nga gross negligence na kaya nga ang imbis nga barato tani kay siling sang IPERA law the distribution utility has the obligation to supply electricity at the least or in the least cost manner to the captive market. The least cost manner mula nang may 3.29 ang imuya kwaon ang 5.42 no. Okay. Timayo na siguro bali para bala masitol na siya mayo na siguro pailan sang kaso no. Kamante administrative abi kay kung magsali lang kami karon kinuwanay dati hindi man na sila magpasupil kay may rason man sila siguro. May rason man na sila guro, no? Ganun kati daw kaathag bala bisan sa aton sa amon niya nga ordinaryo nga konsumidor kaathag bala nga ari tani balayran ta diya 3.29 lang ti manubo ni nga atong balayran diya nga sa aton nga power consumption manubo ni siya kay ti nagnubo ng aton balayran sa aton nga power supplier mo. Hindi ko ka-avail sang nubo nga presyo sang balayran sa kuryente kay didto tagyapon yas mahal. Correct boy. At the end at the receiving end are the consumers. Correct. Imagine mo na ya pila ining 300 something million. Abi mo boy kunari ini sa kamot sa mga konsumidor nga hindi nila pagibayad tungod nga kadako excessive ang balayran. Ini tani nga amount magasto pa nila and it will contribute to what we call consumer spending. Di kung may consumer spending, kundi ang aton economy mapam-prime. And in the process, ang mga trabahador nga wala sang obra makabalik na ni kay ang iban sini nga mga gulugag may nga negosyo mabukas mo. Kay manti may kuan ga kuan na circulate makaamot ining 300 million ti pro karon niya hampol talang daya sa aton nga balayran. Ti subong po kundi mag 32 something no rough estimate abe. Ti nagsugod na ta sang nag-expire to nagsugod na ta bayad 1 million
a day. A day? Kaya nasubong June 18, 18 million na eh. Okay. Amo na siya ang masakit. Tito, boy, pala, ang no? extension niya, kalawig nito, 1 year ko, no? Yes, 12 months, no? Karon may siling naman sila nga i-cut nila kuno into 6 months. 6 months. Mm. Pero basic principle ini sa power industry. Mhm. The shorter the contract, the most expensive is the payment. Mhm. The longer the contract, makalis ka. Mhm. I doubt very much, no, boy, kung hindi man ko abogado, no? Mhm. Pero mapasugot ayan ng Tipco Salcon Mhm. nga nga ano mo ang kontrata i-resend mo. Mhm. Unless may ara yang tingkot ning namangkot ko di ko pwede na ma-resend ang kontrata. Siling niya if the contract is grossly disadvantageous to the consumers. Mhm. Karon kung i-resend nila na kung di it is an admission. Admission nga grossly Oh, disadvantageous. admission, it is, Nya lipot nun talang na kay do perde di ang konsumidor. Ti at matag na gid man at the very beginning, perde na kita nga mga konsumidor. Kuan kita ya iti abiboy tanaw ablao. Ga hindi na ginapangutda na gani ka ang iban gani daw hindi naka tungod sinibelang pandemya nga ginatawag no. Oo. Kagang natingalahan ko pagida sa siniko may napanilagan ko subong do kabudlay magsulod daw. Hindi kagidaya ka sulod dali-dali kay tungod kuno sa pandemic. Okay. Si may tupad balay kami di aboy nagkanto di sa akon pastor ni siya. Si Pastor Aroda. Ang balayran niya ni usually 11,000. Duaya na kabil nag 22. Na nun na siya si Ruin, nagduble ang akong balayran, no? But what I'm trying to say is this. Ang inefficiency bala sang siniko, hindi na nila tani pagdugangan. Nga pabugatan pagid nila. Kung ini mo economic strangulation niya ang kakatabo, boy, kung ikaw mablapigado ka, dako na niya nga bagay. Masiling sila sinintimos gani, pero i-multiply bala, kag i-multiply mo bala sa isa ka tuig. So tani, ang akon lang ginaayo, ang mga board of directors naton, you were placed there, no, in order to protect the welfare of the consumers. Correct. But as far as experience have shown in these past few days, you have failed to advance the welfare of the consumers. Nasubuan ako sinaboy, no? Dalam lawin, no? Sa imo ginahambal, sa daw na analisar ko ba lang, since the very beginning, daw against ang board sa sa bidding? Maghani, nagsulat sila mo. No, against sila sa bidding, di ba? Oo. Dahil hindi sila gusto sa bidding. Anong gusto nila? Direct negotiation? Hindi ba lang yung mga kontrata naton resulta ni isang negotiated contract ni siya? Actually mo, hindi ni bidding, negotiated contract ni siya. But silingon, ginegosyar lang ni. Boy, amo gani nga may competitive selection process. First para time na-eliminate atong mga allegations ang mga kwan in the past mga overcontracting. Oo. Actually, admittedly, si Attorney Dan Padilla, na kundi mag-umra na siya ng pungko, yaw, ito sa nakalabot sa tuya sa kontrata, tawid ka ko sa itong 40 megawatts. Pero admittedly, contracting gin man to siya, di ba? Sobra gin man to sa aton kinanglanon ang kontrata ta nagamahabayad ta sang 40 megawatts sa Cape Cosalcon nga hindi ta man na magamit tanan. Ti correct na boy kay ti ako nakaistoryanan duha ka bismo. Ti bisan siya nagasilimay overcontracting giban sa una. No, ta mo naganing tingaon niya sa pagpungko ya kuno nga untaton. Kay arek atag na gid when mo atag na gid nga may overcontracting because nga pwede mo lang 20 nga dito tas 40 hindi ba 20 ang daog sang Cape Cosalcon at 20 megawatts ang ilang supply nga pwede mo lang 20 nga nagkontrata kita sa una 40 kag na ya overcontracting kag boy kabalo ka boy may 24 pa nga existing subong sa Cape Cosalcon ano status na kuha na siya ining hambal sa akon sa una as to the need basis kung kinanglan mo lang bla. So I understand og renew ina karon ang total nga megawatts ang siniko is 99. Dala na boy ang iban nga mga kwanda. Depende na kung base load whatever 99. Pero ang aton nga base load 80 mo. Ti may subragin min siya gamay why kuya kasling over contracting kay man ti pasubrahan gid man na siguro para may buffer kabala no. Pero ti hindi naman pagpasubra ng presyo. Ti ang
ang kwanda bala ang punto tada nga nagkuha na nga daan, the consumers are already bleeding dry because of pandemic. Damo na nagakautdan kay hindi bayad. Ti karon dugangan tapagid. We are you cannot squeeze blood out of stone mo. Ari pagid kundi may aragid man nga perceive nga overcontracting butslingon siga sa lurubra aton nga supply. Natingala ang konsumidor nga aga kasubra supply naton sa kuryente nga ginabakal pero may patay aga brown out. Ha? Di correct eh. Amo na ang kuan kay mabakal kita, let's say example lang no, mabakal kita 40 megawatts. So hindi ta na maubos, may sobra abing ang analysis boy gintanaw ko ang mga papel ang sang una pinakamataas ng gidnaton nga ginagamit bala galabot lang tag 52% mo. Ti karon ang sobra sina kay ti ang kuryente tawag nato real time product hindi mo siya ma-store mo. Ti ang sobra sina boy ginabaligya sa WISM. Pero at the price, almost half sang sa imo nga ginatawag ng basta ginabakal ta 5 ka pesos baligya ta 2. Correct. Pero di ta 3. Ti ang trading losses na boy milyon. Ang gina-charge but that is already being passed on to the consumer. Correct. Kita mangyapon. Simple lang mo. Bakal ta 5 ka pesos, hindi tatas mo sentimos, ano? Bakal ta 5 ka pesos yung kuryente, ginpasobrahan tang bakal ta, tapos ang hindi ta magamit, baligya ta 2 pesos. Perdita. Dako sa perdita. Amo na boy siling sa isa ka analyst. Tani ko ng isa ka electric cooperative, efficient lang siya, kag wala siyang graft and corruption ha. Kung may aragi manabi, mga sinsilyo da nga gakahulog lang. Kung amo lang na kuno siling niya way nakinanglan i-increase ang kuan mo ang rates ang electricity abi. Galing ang problema siling niya ang self-dealing transaction. Correct. Between enterprising board members and key management officials with the power supplier. Kaya nga, matapos niya muni mo. Siling sa nag-ubra bla sang butso sinong ubra na sang plano bla o programa nga amuning kinanglan ta nga kuano. Amuning kinanglan ta nga power supply o. Di siling sang board niya ti ang may ara tas na da. Nya ti kung depende niya sa mangkutonto ang supplier niya ti ano ding amon din niya ti dugangin nyo. Dugangin yung order kay niya taga-ara ka mo. Amo na guro. Ti mo nang siling blaboy nga the more the merrier mo. Ti karon ang problema ta dis power industry kay man ti ang tutuod lang ang mga consumers why niya kay intindi sang nitty-gritty mo sang power industry. Karon kung may isa dira ka opisyal sa Corplan ma-attend ka naka-attend mo sang iya nga mga briefing mo. Ti drawingan niya man kala graph nagasaka kapunao gasaka pero ti areo prangkanay laboy niya istorya. Ang mga bagong board of director gani guro ay naka-intindi sang kuana ay kay nga the board of directors in general boy I am speaking in general the board of directors were never trained by NIA or DOA how to conclude a purchase power agreement contract to the advantage of the consumers. Why this la idea? Why is la idea? Ako patikos na kay ti hindi man ni sila hindi man ni ang mga board of directors naton da hindi man nila linya mo ang ining parte ni sa power hindi man nila linya actually mo di ba? Oo. Tiboy ang 2011 pa ko ni buhay nagtuntuon mo. Sa kabasa-basa pulubong sisa. Nakakuha ako naka-gain ko gamay nga insight mga 2015, 16. Hasta subong gatuon patagyapon kay kabudlay sila. Amo tani dapat sa mga board of directors sa election dapat tani may qualification na iya mo, no? May qualification na parang ang dalagan dira bla may ang iya blang expertise o may hibalo man siya hindi magit expert siya kundi may hibalo sa parties na, no? Budlay na drawingan ka lang da sang Corplan da drawingan ka hindi ka ni kindi guro da sang Corplan da gina-present sa imo kaya ang tutuod lang boy the reality is sa bilog na Pilipinas sa mga electric cooperative
ining eleksyon, ritual man lang ni. No, demonstration ini isang poder sa mga politiko. Correct. Nga may say sila, magbutang sila da tawo, pwede na ya. No? Pero ang kuha naman na iya tani, ang gapungko dala nga mga board of directors, no, why man to may ginatumod. Gusto nang ambal mo, kinanglan may know-how sila, no, may gamay sila nga nalit, kung why gani, tuon sila. Tuon. Why man ang pagtuon, why man ayuntat mo. Correct, ang education is a never-ending process mo. Pero ang boy daw lain ang ilayag na tunan. Ang but na yan, basta daw lain ang ilayag na tunan mo. Amo di pala, when nagnatabo pag ito, tani, I don't know if I'm right. This is the first time, tani, nga may ara kita kontrata, nga resulta sang competitive selection process o kung ining bidding. First time siguro, I think mo, kaya tanan nato na kontrata, were done through a negotiated contract. Di ba? Negotiated, direct negotiation. The first time ni siya nga kontrata, nga ginpaagi sa bidding process. Why pa yaho daw pagindayon? Hindi sila gindayon. Nga mo na taning pinaka-ideal tani nga pamaagi sa pagkontrata naton sang power supply naton is through a bidding process, di ba? Correct ko. Why pa gindayon? Boy mo president ni siya nga nakadihon kita sa isa ka kontrata sunod sa layi. Si speak agin sunod nato ng tanan nga mga bidding procedure. Di ang nataboyagin si Kuwais ang bordo. Punggan pa ganin nila eh. Punggan ganin nila. Kaya nakuhan ko sa imong mga ginambal kayo na, since the very beginning, against sila sa bidding. Karon kayo nagdayon gid ng bidding, natapos yun ang bidding, ginpunggan nila nga, inuwa nila gin-award. Kaya mo na ang kuhan, ang dilema, no? In doing so, boy, kabalo mo na sila, ka-aware mo na sila nga they have violated some of the guidelines ang DOE kag niya mo. Diya mo nang ila nga dapat atubangon, no? Kaya hindi niya siling negligence lang, no? Picharabla, punggan mo yung bidding. Tapos, boy, ang litli, nag-query naman sila sa DOE, nagpadala naman sa communication, kung pwede sila kuno ka-re-evaluate sang bid sang mga mga power producer daw ma-act sila as technical working group? Ti kaklaro na isang ambal sang DOE. Nga hindi kamo ya membro. Ay kamo tayo labot, observe lang kamo. Observers lang kamo ya. Ti ako gani boy. Ano ko na nila re-evaluate. Ang bid. Okay. Hindi ko magamuna, boy. Boy na, Kundi may nagambal ba sa akong kilala. Kung yung magamuna, boy, lang board of directors, pamangkot na nila sa DOE. Pamangkot na nila sa NIA. Pamangkot sila sa ARC. Anong pulos sa gimbutang na sila nga hindi man sila gali ka akto, no? Sa mga bagay nga dapat immediate and accurate answer for the satisfaction of the consumers. And to the best interest of the consumers. Correct, muna sa inaano man nga sa sitwasyon man daw kuan daw perdi kita nga mga konsumidor daw ay tamay mo ginatawag pa nga member owner consumers no ay matalabot da kanugon sa ngalan MCO, no? Member Consumer Owners, why matagani patronage refund. Amo gani boy no nga hindi sila makabasol sa akon. Kay sa akon sa mga amo nga panagon. Ti daway naman sang may sugisog na bala nga magatraka sila, no? What I mean in principle Ti ako na lang niya siguro ma-file administrative case ni sila. Para at least bala may konsuelo man ng consumer nga may nag-aaway man sang ila kausa. Bisan sa limitado nga paagi, but nevertheless, no? Ang advocacy naton to protect the rights and welfare of the consumers magapadayon. Gani man kabay pa ang akon lang kay sang nagagabi I was trying to get in touch with kay GM Pondevilla. Kay gusto ko bala mamangkot si ila. Kay hindi way ko sa pamangkutan si ila, way pa ko sa may napagingutan, mamangkuton ko sila bala nga gin-extend daw. Anong rason nga gin-extend? Tungod na sa reklamo to. Tanan gali iyan naton nga mga bidding da pag may reklamo hindi tagali pagdayon niya anong pulos na sang bidding process naton man. Aral lang ang reklamo, entertain tala na kung valid din man ang reklamo according to gani as far as validity is concerned, hindi man sa valid. Pero entertainahon tala na saya pero the process should go on. Di ba la?
Kung amo gani no. Ti abi mo boy kung magano na ni sila sang ano ni sang consultative body nila. Ti kung imbitaron nila ko willing man ko mag-attend. Pero subong may mensahe ko sa Sinico kag sa mga board of directors. Mga ma'am kag sir sang June 2 to 2021 nagpadala ko da sang sulat gin-receive na no nagapangayo ako sang board resolution approving the contract in iblang 20 megawatts in short-term extension. And I am also requesting for the contract, copy of the contract. Hay boy, hasta subong daw ay Waged? Eh, nadumduman ko, hindi sila magsiling o sila katultol sa balay. Kaya isang una, kung may message ang Sinico nga importante, kaya way pa ko to internet, gakadto na di mo ginadulong na di sa balay. Ti ang nagapangayo lang ko kay ti mga ma'am kag sir public document na yan kag ang akong nga consumer number is 4034848 kay pangitaan pa kuno nila ko boy ang kuan sang ano ni account number ti ginatag na lang nga daan basi masiling sila nga wala ko account number sa Sinico. Kung silingon atag sa account number mo balaan nila kung owner ka tuod sa Sinico. Oo. Daso no si saon pa nila kung ang Power Watch bala registered sa Securities and Exchange Commission. Wala nila ginihimo sa una. Bakit daw sa kadugay na isang Power Watch ni wala na ginihimo sa Sinico? Kagti gindagaan ko ginasla kopya sang registration day ambot lang kung anong kakatabo daboy daw hindi ko kaintindi. Nang tabo ni man tani matadlong na ni attorney Dan Pondevilla bla ini nga mga bagay. Amo na akong gusto tayo mabalaan sa ila bala nga why pa kun I have never heard from somebody dira sa ila nga nag-explain kung nga ang agin pa-extend ang kontrata with Kepcos kun at 5 pesos nga balayran sa per kilowatt hour naton nga supply sang kuryente. Why pa kung sang may nabatian nga explanation on the no ang may ara nga hambal si Attorney Dan nga siling niya ti there's no overpricing kay approve man isang DOE. Namo na lang ilang inambal ti approve sang DOE pero ti kathag na gid diyan masiling ka nga wala sang overpricing kathag mo may bid nga 3.29 dito kita is 5 pesos kun why magit sa overpricing nagkuan kita ya nagpili kita sang mas mahal hindi sa why tagambal nga overpriced kundi mas mahal amo lang na yaton hindi sa overpriced siguro as what hindi bala kuan guro boy ining you did not give the opportunity to the consumers to avail of the lower cost of electricity. Correct. Nakabalo ka naman. So instead nga kuan, nga dito mo gid ko sa dako. Kundi nag-burden ang mga kuan. Hindi bala ikaw would you agree with me? Wala sang why kita gahambal nga may overpriced. Why kita gahambal nga overpriced? It might be the right within the price range abe nga allowable pero di may ara nga gina-offer nga nubo mo tinga dito kita sa taas. Nga masigihon nato ng taas kay may nubo nga offer. Mo nang pamangkot na bala nga simple lang ang pamangkot sa konsumidor nga Sinico should explain that. Hindi lang ta pagambalon bala nga why man di overpriced kay approve man isang DOE. Yes, wala overpriced pero nga dito kita sa taas. Muna simple lang ang pamangkot no. So I hope when ang imo dira nga tikang bla para nga mag-file sang kaso sini para once and for all matagan ta na ya. Oo. Matagan ta ini kay daw way gapatag ang Sinico eh. Kag kinanglan gid boy para bala nga ang mga konsumidor bala maga-follow man no kang makasunod man sila kung hindi ka mo magkadlo kay ti kun man niya legal man ning atong ginahimo and I am also anticipating boy nga maklaruhan man ini kay ti kung kisabi lang ka misinterpret man kung kontra ko kuno ang Sinico wala ko yaga pangontra sa Sinico anong kwaon mo dapat ang ako niya ginapangontra ang mga malpractices correct ano ginakwaon mo abi magkontra ka sa Sinico amo gani i-brown out nila ning balat ko kundi pag hindi ka kabayad sa bulan, dan ka gidayon. Nya si Winnie, wag bayad, utito. Boy, by the way, boy, salamat kay daw karon lang ko naka-interview daw malawig-lawig. Okay, daw ka kuan mo lang bagay bala daw interest ni sang mga konsumidores mo nga we want also nga ang konsumidores naton kuan bala makahibalo sang sitwasyon dira kag makaintindi bala kun nano ang ginahimo dira nga against sa ilang interest against sa interest ang aton mga consumers no. Wen salamat man sa imo for your time. Thank you o kag saliwat mayong gabi boya. Yes, Thank you. Mayong gabi salamat Mr. Winnie Sancho mga ka-aksyon kasimple lang mga ka-aksyon no sa aton mga konsumidor sa Sinico. Sining bulan kaya kung gin award na to nilang contract sa Kepcos Salcon nga magabakal ang Sinico sang power supply at 3.29
3 pesos and 29 centavos per kilowatt hour, mabayad na tatani, nubo-nubo na eh. No? Kaya I would like to believe, numanubo-nubo ng balayran ta. Yet, hindi wani lagin award. Gin-extend nila ang kontrata, sa diin ang Sineco, nagabayad iya sang 5 ka pesos masobra sa kada kilowatt hour. Disbintaha ina ya. Mathag na iya nga disbintaha sa mga konsumidores. Ang akon lang is wala sang pathag sa Sineco. Nga ang ginhimo ini. Ang akon lang nabalaan diri kay tungod ko na may reklamo, pero ang reklamo ni okay lang niya may reklamo, but would you put that over and above sa interes sa mga konsumidor? Ang interes ng konsumidor amo ang primordial concern naton eh. Amo nagapangibabaw nga concern naton ang interes ng konsumidor. At hagda niya nga bintahan niya para sa mga konsumidor nga mas manubo ang balayran naton sa power supply, which would redound sang pagnubo man sa aton balayran sa kuryente. Tinga dito taas. Ano ang rason? Ha? Sineco, ano ang rason? Please, patagi kami nga mga konsumidor. Objective, balanced discussion, fearless comments. Pagbalik natin mga kaaksyon, tanawon taman ng Nuseco. Ang Nuseco, kuno do halos gasulubra sa doble ilang nabayran subong. In fact, may ara nga ipatawag na gani sila sa pila ka mga sangguniang panglunsod sa dito sa area naman iya sang Nuseco, sa sining balayran dito iya nga daw halos nagdulubli, halos iban nagtriple ang balayran. Anong tabo dahil sa Nuseco man? Way kita kay balo kung ano sitwasyon dira, pero may mga nag-text akon nga daw na kibot sila sang ila gulpi nga pagsaka sang balayran sa Northern Negros Electric Northern ano na gani? Negro Nuneco bla? Nuseco? Ano nagisa Nuseco? Nuseco. Nagdako ko ng gulping balayran. I-check na. We'll try to check sa pagbalik naton kung may maara kita nga mapamangkutan sini. No? Mabalik kita mga ka-aksyon pagkatapos sang dugang naton nga mga pahibalo. This portion is... O sige, sa aton dira yang nagamonitor sa Facebook bala kaya daw medyo damo-damo kita sang ginaan si Anbe na basi na kontak ito nga akong ginapatawagan bala kay gusto ko ni talakayon ang San Nuseco naman niya ho. Liog ko be James sa kay ano kung na-kontak ito bala ko nga akong ginapakontak siya mo kunta sabi, no? Sa kay Christine Minias Villalobos, maayong gabi dira. Happy Father's Day kuno sa akon halin kay Ma'am Vanessa Mayo. Salamat kid Ma'am Van kag sa to all fathers, Happy Father's Day ba I think sa Sunday ina no. Homa Lumena kay Fernando Lumbre. Ari kami ga monitor liog ko tamyaw sa Jovit Lumbre, Nene Midel kag Buddy Midel no. Tanan sang dakutan dako Silay City. Yvonne Busser sa Germany, Miss Yvonne, maayong gabi dira sa imo sa Germany. Lito Secondes. Aral lang da balay ko lapit sa nasunugan, sitbola na da sang una kaluoy sa mataw nga nasunugan. Yes, so na. Kaya Milko Malcolm, kuan saya guro o sige. Kaya Bobby Munoz sa Talisay. Eddie Laus, so po dira kay nanay niya Sabel sa Victorias. Kay Rami Agsam. Kay Melanie Bernas, maayong gabi man. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, kaya ihada Maria Rivera Murayama. Mayang gabi dira sa imo sa Japan. Good evening. Grace Foss, kumusta kang mga adlaw sir boy? Kag tanan nga City of Smile sa akon nga former professor Sir Winnie Sancho, the best magtudlo. Ay bow, the best ako na magtudlo wen. Francisco Guangco, mayang gabi man kag kaya Tanya Ramos, no? Kaya Maria Ma'am Luing Melos, good evening mandira sa imo. Juan Lasciere dyan. Kumusta ka na, no? Sige. Mga ka-action tilawan natin, try natin nga matalakay. Ining issue dira iya sang, wala ka sabat. Sinong way ka sabat? Si Vice Mayor?
Ha? Sige, try na ton ha. Nga maistorya na ton ang parte sining issue bla sa Kuanyaw sa Noseco. Nga daw nagduluble kuno ang balayran dira sang aton nga mga konsumidores sang Noseco. So daw may balita ako sining nga daw ipatawag ni sila gani sa sangguni ang panlunsod sa syudad sa Himamaylan mo regarding sining bagay, no? Gusto ko tani may istorya si Vice Mayor Justin Gatuslaw sang Banwa akong syudad sa Himamaylan, no? Tanaw na to na. Mabalik lang ako ha sa aton dira iban pa nga naga-text malak isuset pahe Margen. Good morning kuno good evening kag happy birthday kay isaga ni Medes. Nonoy Eliano sa Lakas Liana kuno watching from Quezon City. Sige, standby anay, test duran. Boss ara ko da ha, kadto ko da boss. Sige. Standby. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sansan anong nakalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya at palanggan.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Fearless comments. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:31. Bago na lang na istoryahan ang Sineco, mga ka-aksyon, ha. May problema, manggalit dito iya sa Nuseco. Dito ya, ang mga konsumidor, daw nagareklamo bala kay ilabalayran sa kuryente do, ang ilang bill, ay bang kuno do halos nagduluble, ang nung taas gulpi ay ilabalayran sa ilang balayran nila sa Nuseco, ining Negros Occidental Electric Cooperative. Now, the first local government to make action on this matter, ang siyudad sang Himamaylan. Kaysa revoluan ko, siyudad sang Himamaylan, do ipatawag nilang Nuseco to explain. Dapat i-explain din niya ini mga bagay, kay ti tawo niya mo, konsumidor niya ang concern, no? We have with us on the line, mga ka-aksyon, ang mapisan man nga mayor sa siyudad sang Himamaylan, si Mayor Raymond Tongson, no? We'll try to get some information lang kay Mayor Tongson. No? Mayor, mayong gabi and welcome to this Action Firing Line. Mayong gabi, boy. Good evening. Yes, good evening, Mayor. Mayor, how true is the report nga ang siya bill kuno dira sa Nuseco, perti ang pagtaas kuno, Mayor, dira sa inyo area? Yeah, may ara magid sang na defined increase, no? Do damo gani nakibote gani that one. That's why nga do may move subong ang executive and legislative branch of the city nga mag-isa na lang kami, no, in one session, and then meet with Nuseco, no, either sa IDA board or any representative to get some inputs, no, regarding what is happening sa sininga scenario. Okay. The schedule is this coming Wednesday. We're not really sure yet kung makadtos la dito mismo, no, physical presence nila or through Zoom, no. Pero we gave them options, no, whether to be present during the session or through Zoom. Mayor, can you give us an idea daw pila abi ang gin-increase sang ilang bill dira? Kakibot ko doon, sir, may mga 30%, 40%, no? Amo na galing kayo, I don't want that to be a defined statement na, boy, okay, to the line up lang ato, kada mo patas ang gina-research o gina-evaluate. Pero amo na siya, may mga amo na siya ng mga reports ako, no? Okay. Assuming karon da they were ang the same ang usage nila, so may mga 20, 30, 40% ng mga increase, no? So, amo na galing ang pantagin ng sound, tagin ni Mayo, but I rather nga hulaton tani ang Wednesday kay para bla ang mga inputs, bag information, mga coming from the horse's mouth bala, no? And then coming from the concerned parties, no, kay kabudlay isa nga mag-throw ta kaga hamhaom ta kag basi karon bla maka-create pag chaos bla or additional pa bla nga worry sa tawo nga basi it can be explained, no, thoroughly during that meeting. So that would be on Wednesday, Mayor, no? This coming Wednesday. So 10 o'clock in the morning. Sige, Mayor, nawag lang kami sa inyo, Mayor, ha? I would like to thank the legislative team headed by Vice Mayor Jacinto Tuslao for the official documentation that was thrown to Nuseco. And then I would also like to thank Nuseco, no? Kay tungod nga automatically ginhaulagan nila ang request ng Himamaylan City. Sige. Masaylo na lang ko, Mayor, ha? Kaya we will wait for that Wednesday para nga makakuha lang kita, mamangkot lang kita. Mayor? Go ahead, boy. Yes. Masaylo lang ko, Mayor, no? Kaya siguro sa Wednesday, after Wednesday, manawag lang kami sa imo for whatever the outcome, no, of the meeting with Nuseco. Mayor, masaylo lang ko. Kumusta, Mayor, ang imo dira nga kwan nga vaccination sa siyudad sa Himamaylan?
Well, so far, boy, ito mga 2,400 na kami, I think, as of today, no? Pero I'm not really sure yet of the actual count as of tonight. Pero kagina, ito mga 2,400 kami, no? So, after this, I think do maklustering na kami. I think do matupa kami sa cluster sa Kabangkalan, eh. Okay. So far, do okay man, no? Of course, it's not as big as what we expected. Galing kay do timing manibla boy kay tungod nga ang tawo bla gamat-amat pa lang bla adapt, no? Let's use the word adapt. Gamat-amat pa lang adapt sa vaccination, no? So kung piliton mo kadamo man mang hindi kay ginakulbaan, you know, kaduda. So do timing nani subong do ang ilab lang ang information nga gaabot sila, ang acceptance do kasolid na sa pumuluyo, no? Okay. So siguro during that time nga massive na kita nga rollout, timing na nga parang demand will also equal the supply. As of now, Mayor, can you give us a rough estimate abis ang percentage of acceptance dira sa pumuluyo sa siyudad sa Mamaylan? Do 50% ko. 50? Ito ka very good na sa 50% na acceptance rate? Kasi number one, damo kami far-flung area sa Bueno. So, especially sa mga far-flung areas, so, hindi, layo ito yung surya COVID sila. Gane? No? Not even vaccination, no? Ang COVID dito, layo ito yung surya sa COVID sila, no? So, dito pa lang, medyo kami mismo na kubudlay na. Yeah, wala kami yan. Wala man di COVID sa amon, Hindi lang kami mapapaksuna kaya wala man di COVID, Exactly, no? Exactly. Di naman yan sa population area especially, no? Then kadamo kita of course social media is there, the requirements of various companies, various LGUs, especially kung mag-inter-island ka, ara gigayang pang request for that. So mas lain ang ilab lang nga conscious nga effort na para makapavaccinate sila. So Mayor, at this point juro naka-chance nga magpanawagan sa atong pumuluyo dira sa siyudad sa Mamaylan? Siguro, no, number one, no, thank you very much for this opportunity sa talang Mamaylanon, sa pangabay gina po sa inyo, no, nga suportahan ginaton, no, kag-updan ginaton ang vaccination program of the city and of the province, headed by Governor Bong Lacson, no. Para ini sa inyo, no, hindi kita makulbaan sang vaccine or vaccination nga program, makulbaan kita sa epekto sang COVID, no. Ako mismo, no, Bueno is nag-COVID positive ako, no? I think 2 months ago or 3 months ago, and then it was really a bad experience for me, no? So ako mismo makambal gid nga tutuo gid ang COVID, no? So dapat mahalong kita, no? And then let's make use of whatever nga mga vaccines na gaabot, kita mo na plamban nila, the best vaccine is available one. Correct. No? And then to of course in its entirety, the pangabay ko sa tanang Mamaylanon nga to follow the COVID protocols gid, no? As much as possible. Dali na lang ara na ganing vaccine ang vaccine sa una way pagigani ni. Kaluyan sa man nga Dios kasi after this year if we follow the protocols and we do maximize ang aton vaccination program, we can really go back to our regular nga klase nga pangambuhi sa normal man bala mag-normal na pangambuhi ta. Amo gani boy, ito budlay ra gid bisan magkakusta lang or magkamusta sa tao, budlay na. Gani man. Sige, Mayor, salamat din Mayor for your time. Thank you very much. Sige, boy, kontakan na ito, boy, Wednesday lunchtime or afternoon. Yes, manawag kami, Mayor. Okay, and then I'll also inform Vice Justin para kung recorded mo na siya mo, so he can also throw whatever inputs ka malaputan naman. Yes, I think makakontak kami sa iyo dugay, ha? Sige, no problem. Sige, salamat. Salamat din, Mayor, ha? Salamat din. Mayor Raymond Tongson, mga ka-aksyon, sang siyudad sang Himaylan, are kay patrabahoon tani ang mga kuan nato, no, mga opisyal nato, no, kay sila bagulang si Mayor Tongson. We'll try to get in touch with sa kay Vice Mayor Justin Gatuslao. Kay ang aton diri nalipay kita nga may mga opisyal kita sa gobyerno nga nagahimo na sang aksyon sa sinirekla. Actually ang pumuluyo may reklamo na mo sa sining mga gulpi nga pagsakay sang balayran sang kuryente dira sa may area sang sakop sang Noseco. Ti ang Noseco ni nga area, I think halin ni siya sa Valladolid siguro ay. No, Valladolid down to Hinubaan, Noseco na siya Action Elmar, no? Si Action Elmar ni taga Hinigara, no? San Enrique, na sakop man ni siya na sang nasa pasakaan sang balayran dira sang Noseco. And sige na lang i-contact na lang abi si Vice Mayor
Kaya ti nag ako gimanta sa iya mo, pangabay gimanta sa iya if we can get in touch with him. Kaya si Vice Mayor Justin Gatuslao, sa sila kainan ni Mayor Raymond Tongson, kuha na lang ni siya ng joint, no? Executive kag legislative body ang patigayon sang pagpamangkot abi, no? Pagpangayo sang pagpatag halin sa Noseco kun nga amo ini ang nagakatabo dira sa ila area of coverage. Now we are with us on the line. Dugay na kami kita na ini, no? Nung nahidlaw na kundi kay Vice Mayor Justin Gatuslao. Vice Mayor Justin Gatuslao, mayong gabi. Action boy, mayong gabi gid ba pagka nagdapat ni why ko kapaluin sige da mismo ang pagtawag pero kung ikaw katawag nasabat gito. Gani man. Sining ko tawag lang sa balang ako kapanawag hindi sa magbalibad sa ako na. Vice Ario, we would like to commend you kay ti daw naghimo kamo sang initiative dira to meet with the Sineco officials dira para ma-explain balay ning damo actually reklamo mo sa siningulpi nga pagsaka sang balayran sang kuryente dira sa area of coverage sang Noseco, Vice? Correct. Yes. In fact, ining amon nga tikang no came out man tungod nga ang mga konsehal kadamo sang amon nga mga staff at kad regular nga pumuluyo gid ya. Kapalapit sa amon, pamangkot ano natabo. And of course, the best way tungod ang amon nga thrust subong sa konsehal sa konseho sa Himamaylan is to really expand and to ensure gid nga accountability as far as our governance partners is concerned. Now, kung tanawon tagid ang sitwasyon, kabudlay because tungod pandemya subong limitado ang aton economic activity, apektado ang aton nga mga how do I put it, ang mga pockets ang aton mga kasimanwa and dugangan pagid sini nga mas nagdako pagid ang bills ang utilities. So we want to make sure nga kung nga amo gid natabo kag nga wala abiso kag ano ang mga steps ka mga tikang na mahimo man sang Noseco kag namon bilang mga opisyales na hindi na maliwat. Or mapatag abi kundi maliwat mapatag may esplikaran ng tawo nga amo na. No, exactly. And let's face it, no, we are in a situation, at least diri sa syudad sa Himamaylan, nga ang amon nga water utility is already under prime water. And so we've noticed some difficulty already, especially kung may mga complaints. Kanami man do sa ila, no, nga ka-respond man sila sa amon nga imbitasyon and they're very open and candid man sila nga mga sentimiento sa amon. And of course, kami sa LGU, under the leadership of Mayor Raymond Tongson, i-extend ba kami sa ano mabulig namon sa ilabe as far as water is concerned. But as far as electricity is concerned, we have to find ways also on how nga mabuligan man ang among pumuluyo to cushion the impact man sining nagtaas ng mga rates. No? Let's face it, Action Boy, kulang na gani, hindi magiging kulang, kasi kulang o nagdamay na gani ang ginabaton kada bulan or mas mataas pagid ang gaya ng imong expenses. So, tiambot ko may bilin pa ning kaluluoy. May bilin pa ni ang aton mga pumuluyo. Gani kaluluoy. So amo na gani nga we are glad nga may mga public officials like you and Mayor Tongson nga nagahimo sang action sini, no. I've yet to hear sa iban nga mga LGU naton dira kay kadamo man sang LGU dira nga sakop sang coverage area sang Noseco, no. To make actions regarding these complaints sa aton nga mga pumuluyo. You know, Action Boy, nakita ko gid no, and I'd like to commend a good friend of mine, isa ka konsehal sa Ginupaan, si SB Jason Tupas. Nakitaan ko a few months ago, nag-seek gid siya audience man sa Noseco to voice out man ang concerns ng ilang mga pumuluyo. I think this was about ang mga brownouts sa Latabo and the unstable power supply. So on our end naman, dala man na siya. This of course ang pinaka-latest naton nga nabatyagan nga increase, and I want to find out on the part of the LGU, on the part of the pumuluyo, medyo komplikado nito ang power sector. I will admit that. You know, pilano ni kagabi na studyohan ko ano gid ba lang wholesale electricity spot market, ano ang mga diretsyo sa mga konsumidores, etc. So that at least kung once magkita na gid man kami sa
next Wednesday, no? Ang amon session day. At least preparado man ko to Correct. make sure that ang questions nga pamangkot naton relevant and of course impactful man sa correct. mga pulo pamangkot ng aton pumuluyo. And by the way, nanawag si Mayor sa akong kagina, nag-ayo kung pwede siya nga makaupod sa amon session. Yes, nga ara gid sa iya presensya when we discuss any mga issues in those sectors. And of course I told him bilang mayor definitely ara ka gid, pero of course yung remind ko siya nga bilang former vice mayor actually pribilehiyo niya bilang former vice mayor nga to sit with the council while it is in session. So by tradition amo na siya because former member man siya sa ginanga chamber. Correct ko. Nakita ko na mo ang ang NOSECO ma-present ni sa inyo sang mga technical data bala on how they came up with the increase. Di kung hindi ka na preparado, why ka na sa may mo. No? Pananaw ko na nakita mo na di sa SINECO mo presentaran ka na nila sang mga technical nga mga data da bala. Nga ti kung why ka nagatuon, ti mahuo ka na lang eh. Di ba? Boy, no? We all recognize man nga power of course is critical gid ni siya in our day-to-day workings, no. So early on sa akon nga termino, gin-author ko ni ang may-ari ang Himamaylan, no, ginsulat ko ning ordinansya called the Renewable Energy Adoption Program. What does this do? No, this is two main factors ini. Number one, it provides a shift sa amon nga mga lights going towards light emitting diodes or LED. Meaning ma-shift ni tanan nga mga suga ginuusar sang syudad sa Himamaylan dapat over the next 2 to 3 years dapat LED na siya. Of course we all know ang LED sanad man pero of course energy saving na siya. Saving kaga yes, go ahead. Kaga and I think environment friendly siya. Yes, mas environment friendly siya and I think longer and your lifespan. Okay. Ang second aspect sini is gina-explore gid namon ang pag-usar sa mga renewable energy sources in either big or small projects. So example, ang nahimo namon subong sa amon IP communities dito sa Bukid, gito hindi pag hindi malaputan at isang linya sang kuryente, napantadaan na sila mga solar street lights para sila mga minuro, may mga solar kits gidya mismo sila panimalay, and even some medyo poor households diri mismo sa lowlands napangtagaan naman namon mga solar kits. And they happy kita sa performance, no? Now pushing this further, we want to find out because for example ini nga tuig ang gin-allocate namon bilang konseho para sa electricity expenses sa syudad sa Himamaylan was 24 million pesos isa ka tuig. Ako, Action Boy, I remember ganang interview mo sa akon. Kapadlagan, palang ko to konsihal. No, dugay na to. Dugay na to sa Northwest Inn to. Okay? And I remember you asked me kung kapalo ko siyang ubra, siyang konsihal. And quite frankly, bago pa man lang ko to, pero subong nga Vice Mayor na ko, doon kaid-id ni gidya sa akon, especially when it comes to the budget. Glad to hear on that. Because kabalo ko nga ang bilang isa ka legislator, amuning pinaka importante mo nga role mo. And so iran ko gid and I said, if we have 24 million pesos allocated for isa ka tuig, kag ma-increase in 1 month by between 28 to 30% ang imo nga bill, meaning ko ba ang amon spending budget nyo? Amo na siya. And I think the most important question, Action Boy, moving forward is this. So dason nga bulan, kung hindi kami mag-decrease ang amon consumption, will it mean nga ang amon bill will remain the same? Kay kung parehas siya po ng amon bill, it means mabalik it kami sa drawing board kag mangita additional na pundo to make sure nga malabot nga mabayran namon ang amon nga bill. Otherwise utdan ka. Otherwise utdan ka sa SINECO. Sang NOSECO. Ganun. And mind you, Action Boy, dugi-dugang ko lang. We are not operating at 100% capacity. What do I mean? Ang aton daycare centers wala estudyante. Ang aton nga mga eskwelahan, the teaching staff are on skeleton force, wala kita gausar sang tanan ng classrooms because wala man ta face-to-face learning. Many of these institutions are partially or fully subsidized
by the city government as far as their electricity is concerned. Mhm, mhm. So, assuming lang moving forward, magbalik kita normal operations kag amo manigyapon ang rates naton. Patay. We will have to find alternatives. Kay basi alokasyon pa lang sa electricity expense Maabot budget naton. Hindi ta na kaya. So, amo na siya. Ako na nga action boy, no? Kaya, kinaistorya ko akong mga konsihales. And on board, itinaya. Nga beyond, of course, sa ila man mismo nga effect, no? Sa ila mga panimalay, we have to make sure. Utang ang akon expense action boy, jump about 35%. Mhm. 35%. Okay man na kay kaya kung impact. Pero 35% is a difference of if kung 1,000 ng imo bill, ma 1,500 siya. Pero kung ultimo kabaligya, kada panting, kada or whatever, kung ultimo JO kasang syudad niyang ang imo nga sweldo 6,600 kada semana, ang 1,500 mo na sakit-sakit na mo. Sakit. Masakit. So that's why we have to find alternatives. Number one, kung ano kin man mahimo naton. Number two, we have to ensure that proper ang communication kaya advisories as far as the consumer members are concerned. And number three, siguro pinaka-importante, we have to revisit and look back kung naan nag-amuni. Okay. Sige. And how can we, and of course, ibalik na tayo ang mga energy-saving techniques, ang aton nga mga strategies, i-review ini naton all together. Kaya para ma-minimize ang atong impact. Sige, okay. Well, anyway, after sa inyong meeting with Noseco, we'll try to get in touch with you and Mayor Tongson para mabalaan naton ang resulta, ha? Para maintindihan sa aton pumuloyo. Vice, salamat gid, Vice, for your time. Salamat gid. Yes, have a good night. Hope we can meet again someday. Yes, definitely. Sige. May ako po, hidlaw ko na siyang kape ninyo. Sige, salamat gid, Vice Mayor Justin Gatuslao, no? Salamat gid. Mga ka-aksyon, Vice Mayor Justin Gatuslao sa siyudad sa Himamaylan. Mabalik kita, basim lang alang kita, Mara. Sige, tira na dang aton nga mga obligasyon. Mga ka-aksyon, balik kayo kita pagkatapos lamang sini. This news sponsor.
discussion, fearless comment. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, alas 8:58, dutay na lang aton nga oras, no? Anyway, ari na lang kay nagla-convene daw maayong diskusyon naton with Mayor Tongson, Vice Mayor Justin Gatuslao kag kay Winnie Sancho, no? Good evening lang dira sa kay halos katunga gani kunong saka siling ni Dennis, Sige kay Jan Seva Pabiluna sa La Carlota kuno pinakataas nga balayran 19K, wow, grabe. Jan, sige, hindi uyap ang kapadako sang mata nyo, kundi bills no seko. Hindi uyap ang kapadako sang mata nyo, bills ang sineko. Sakay, amigo ko, Phil Alonsagay, dira sa Japan. Good morning, good evening, no? Kay Jinky Alagdon, mahing gabi man sa imo dira, Miss Jinky, sa may Phoenix, Arizona. Timay kag Monet Lubaton kagawad sang mambulak sila maayong gabi ginatamyaw kamo ni Melili Oligo sakay Tanya Ramos nami ko na maghambal si Vice Mayor, actually na meet ko na sa personally, kapila kaming istorya, kuan na siya nang intelligent na siya nga kaistorya, no, nami na siya pa-Englishon mo na sus gabarak lang ga dulugo ilong mo. Edwin Escopel is watching from Cabuyao City, Laguna. Ang request mo sa akong classmate, boss lang ha. Sige good evening dira sa imo. Mga ka-aksyon, nalang-ala na kita sa aton nga panahon. Standby na kita sa masunod nga programa, no? Sa ngalan ni Action Brian Morden, ang inyo regular nga anchorman diri sa Action Firing Line. Basi Monday na mo kita na ni Action Brian. Ang inyo din temporaryo nga alagad, Action Boy Duran. Salamat sa nagupod sa aton, especially sa aton nga mga nagapamati sa radyo kag sa Facebook nga nagamonitor. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!